Ginakabalakan sa subong ang pagsaka sang kaso sang teenage pregnancy sa mga kabataan nga nagaedad pa lamang sang 10 anyos tubtob 14 anyos. Base sa data sa Commission on Population and Development kay Philippine Statistics Authority o PSA, halin sa 58 ka adolescent live birth sa 2020 sa amo nga edad, nagsaka ini sa 111 sang 2024. Suno kay Mr. Harold Alfred Marshall sang Commission on Population and Development Region 6, isa sa ginalantaw nga rason sang pagsaka sang kaso, amo ang kakulang sang ihibalo kag limitado nga access sa family planning services sang sining nga mga menor de edad. Pahayag pa ni Marshall, importante ang paghatag sang husto nga paggiya na hanungod sa reproductive health, hindi lamang sa mga kabataan kundi pati man sa ilang nga ginikanan. Agud nga mapanubo ang kaso sang teenage pregnancy. Ang mga data nga ginpresentar nagbasa sa masobra 896,000 ka mga pamatanon nagaedad 15 tubto 24 anyos nga ginalakipan sang masobra 461,000 ka kalalakinhan kag masobra 44,000 naman ka mga ukon 434,000 ka kababainhan. How do we help parents help their children become more responsible nga mga kabataan, kag productive members ng ilang community? And how do we help not only the parents but also ang adolescents natin to become really responsible adolescents kag productive members ng ilang community? So ang approach natin, hindi lang kay silang exclusive ang kabataan, amo ang puntariya natin, pati ang binikana nila. And yes, ang ating 9.8 is alarming at any level. Kaya ang ating tani gusto tani is zero adolescent births diri sa atong region, diri sa atong Si Director Harold Alfred Marshall sang Commission on Population and Development, Western Visayas.